Gindala sa ospital ang van driver kag duha ka pasahero matapos na bungguanay ang bus kag van sa barangay Bungsuan, Dumaraw, Capiz. Ginkilala ang van driver kay RJ Balayo samtang pilason ang duha ka pasahero nga sanday Famila Balayo kag Jonalyn Brunyo sang Tumalalo, Dumaraw, Capiz. Sa inisyal nga investigasyon sang Dumaraw Police, sinali naglapaw sa pihak nga lane ang van rason nagbunggo sa porsyon sang bus nga ginamanion ni Erlin Sunico. Nagapabili ng confine sa ospital ang tatlo. Padayon ang hugot nga pagbantay sang PIDEA sa mga pantalan nga mahimo mangin transient points sang iligal nga druga. Isa-isa ginchekyar sang K9 unit kaupod ang Philippine Coast Guard Aklan ang mga bagahe sa mga turista nga nagapasulod kag nagapagwa sa isla sang Boracay. Natapos ang operasyon nga negatibo sa anuman nga illegal drugs ang pantalan. GSI ang nadakpan sa ginkasang operasyon kontra droga sa isa ka drug den sa barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Arestado si Elma Bartolin, ginatudlo na gaminti na sang drug den kag 15 ka iban pa nga natabuan sa lugar nga ginkilala kanday Carlos Caballero, Delia Flora, Ryan Canyo, Ediboy Barbadillo, Leslie Bartolin, Charles Ayan Anunas, Dexter Sibuyan, Janmar Abarquez, Cecil Boy Blanco, George Pasilan, John De Resisio, Ninyo Kim Bartolin kag Jerry Cayetano. Na-rescue naman ang duha ka minor de edad. Na-recover ang kapin 20 gramos ang suspected shabu. Agud masiguro nga malinong kag matawhay ang mga balay ilimnan, ginpatigayon sang Hordan Police ang Oplan Bakal Sita kagabi. Target sang kapulisan ang mga video kivar sa San Miguel Hordan, Guimaras. Isagid nga ila ginatutukan kung may dala nga hinganiban o kung armas lutang ang nagapadulong sa mga balay kalingawan.